Mula sa kangtanan ng pag-relieve kay former Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Josefino Ligan sa posisyon sa direktiba nga ginatag sa Department of Justice sa Philippine National Police nga arestuhon si Senador Ronald Bato de la Rosa. Ginatag ini sang Police Regional Office 6 matapos ang pagkakas kay Ligan. Epektibo sa mga adlaw, Mayo 22, kag pag-assign sa iya bilang Deputy Chief of Operations sa Directorate for Operations sa headquarters. Ang ginbulos naman kay Ligan sa Western Visayas, amo si Brigadier General Randolph Torres Tuanyo nga mong outgoing Chief sang Public Information Office sang PNP. Ginpagwa ang order of relief sa mismo adlaw nga ginmando man sang Department of Justice sa PNP kag sa National Bureau of Investigation nga dakpon si De La Rosa nga subong makabig ng fugitive from justice. Inang rason nga nagwa man ang espekulasyon kung may labot bala ang balasahay sang PNP officials sa estratehiya gud maaresto si De La Rosa nga mo ang former PNP chief. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Lailin Sencil, ang spokesperson sang Police Regional Office 6, iyagin pahayag nga isa ka regular administrative process sa mga kapulisan ang reassignment agud masiguro nga mapabilin ang epektibo nga pagserbisyo sa komunidad. Sunod sa iya ang reassignment ni Ligan, ang kabahin man sa iyang career advancement. Wala pa sang eksakto nga schedule subong kung sanong pag-abot sang bago nga direktor sang PRO6. Dugang pa ni Sencil, wala pa na isurihan sa bahin sang Provincial Director o kung mga Provincial Director kung mayara man sang reshuffling kasunod sang pagbago sang Direktor sa Region 6. Ang relief naman iaabis ang ating iya ng mga officers diya sa PNP. No? It's just parang regular na iya nga administrative process iya nga ginapatigayon iya naman sang PNP. No? So parang ang transition, leadership transition iya is the normal nga process. So siling nato niya it is a regular administrative process ang relief and reassignment iya nga ginapatigayon iya sa PNP kag party niya siya sa career advancement man iya sa aton iya nga Regional Director, Police Brigadier General Josefino Ligan. Ang iyang designation is kinatagaan naman siya ang mataas sa iyang posisyon dito iya sa National Headquarters naton bilang Deputy Director sa Directorate for Operations. Si Police Major Lailin Sencil.